tuig 2021 madamo sa mga inagyan ang mga Ilonggo. Apang sa bulig sang lokal nga panguluhan, amat-amat nga nakabangon ang tanan. Paghiliusa, kooperasyon kag pagbuligay sa isa kag isa ang nagtibong sa syudad agud mapadayon ang pag-uswag bisan sa tunga sang pandemya kag mga pagtilaw. Gani aton balikan ang mga talalupang don kag dalayawon nga mga hitabo sa syudad sang Iloilo sini nga tuig 2021. Ini ang Level Up Patrol Year-End Special. Sa sulod sang 12 ka bulan nga tampad nga serbisyo ni Mayor Jerry Treñas sa syudad sang Iloilo, madamo na inisang nabuligan nga mga pumuluyo. Dako nga oportunidad para sa mga Ilonggo musicians ang liwat nga pagbuhi sa pagtukar sa mga talento sa mga pamatanon sa patag sang musika o kun kilala sa tawag nga busking. Nahatagan sang kahigayunan nga makakanta ang mga Ilonggo buskers kung sa diin naghatag man inisang palangabuhian sa ila. Bugal sang syudad ang pagtibong sang musika kag kultura sang Iloilo City. Isa ang Music Cares Iloilo sa organisasyon nga nagtukod sa mga Ilonggo artist. Sila ang nagaperform sa pila ka mga dalagkuan nga mga mall sa syudad. Lakip na ang SM City Iloilo, Robinsons Mall, kag Festive Walk Mall sa Mega World. Suportado ni Mayor Jerry Treñas ang pagdiskubre kag paghana sa world-class nga talento sang kabataang Ilonggo sa patag sang musika. Magluwas diri, mga Ilonggo artist naman gikan sa Rehiyon 6 ang naghugpong agud magpatigayon sang madinalagon nga Art in the Park. Mayo 4 sini nga tuig sang ginlunsyar ang Art in the Park sa Esplanade, kung sa diin ginbida ang creativity sa mga Ilonggo artist. Handom sang syudad nga matibong ang mga pamatanon sa sining kag arts. Ini man ang isa ka pamaagi sa pag-angkon sang maayo nga mental health. Ini nga aktibidad ang kabahin sa pagpanghanda sang lokal nga panguluhan sa pagpatigayon sang madinalagon nga Iloilo Summer Arts Festival. Matandaan, formal nga ginlunsyar ang Summer Arts Festival sa nakaligad nga Disyembre 4 kag nagtakop naman sini nga Disyembre 29. Sa bilog nga bulan sang Disyembre, madamo sa mga aktibidad nga ginpatigayon, lakip na diri ang Poetry Writing Contest, Hublag Subong Exhibit, Sanao Exhibit, Pasalba 5020 Exhibit, live art mural event kag ginpatigayon sang Artivism Iloilo kag pop-up fair. Ang Artivism Iloilo ang isa ka organisasyon nga may tinutuyo sa paghana sang talentong Ilonggo sa patag sang arts. Tema sang artwork ang duol nga buot silingon, sprouting mangroves. Samtang wala naman nagauntat ang programa sang lokal nga panguluhan batok COVID-19. Pamatuod diri gindayaw sang national government ang pagdumala ni Mayor Jerry Treñas sa tion sang pandemya. Nagapadayon ang pagpatigayon sang organisado nga vaccination rollout sa mga mega vax sites kag barangay-based vax sites. Bukas man ang pila ka mga mall agud mapadulungan sa mga residente o kun hindi residente sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Bukas ang walk-in vaccination, lakip na ang pre-registration. Kinahanglan lang magdala sang valid identification card, vax card, alcohol kag authorization letter para sa mga pamatanon. Base sa pinakauli nga datos sang Iloilo City Health Office, Disyembre 28, nalabot na sa syudad sang Iloilo ang 115% nga herd immunity. bulan sang Setyembre sang ginbuksan ng duha ka mga vaccination site para sa mga residente sang Iloilo City nga luyag mag-walk-in. Gingamit nga bakuna para sa walk-in vaccination among AstraZeneca vaccine nga ginbakal sang syudad. Samtang, sa amuman nga bulan nagsugod ang rehabilitation sang Belfry kag bandstand sa distrito sang Haro. Luyag sang alkalde nga kayo nini agud mabalik ang katahom sa mga heritage structure sa syudad. Sa tinutuyo nga mapreserba ang pila ka mga dumaan nga struktura sa Iloilo City. Sadto ginpakamaayos sang alkalde nga magpasa sang layi nga nagaproteher kag preserba sa mga dumaan nga pagkabutang, struktura kag mga lugar sa syudad sang Iloilo. Ini among Republic Act 10555 o kon Heritage Law nga nagadeklara sa Plaza sang Arevalo, Plaza sang Haro, Molo, Plaza Libertad, Haro Cathedral, Molo Church, Central Business District kag Fort San Pedro nga heritage site kag tourist spot. Ginpakamaayo man sang alkalde nga magbahin sa mga COVID-19 vaccine sa iban nga mga local government units. Bangod luyag sini nga maprotera ng tanan kag mapadasig nga malabotang herd immunity. Bulan sang Oktubre sini nga tuig, nagtanyag mga ng lokal nga panguluhan. Kaupod ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kag Ceres Busliner sang libre sakay program para sa mga pumuluyo sa bugos nga isla sang Panay.
Ini ang naghatag kay gayunan sa tanan nga mabakunahan kontra COVID-19. Anom ka mga mega vaccination sites ang ginbuksan sa syudad agod magbaton sa mga individual nga luyag magpabakuna sang COVID-19 vaccine. Madamo man nga mga proyekto ang nasuguran kag natapos sini nga tuig sa liderato ni Mayor Jerry Treñas. Kaangay na lang sa pagpatukod sang Uswag Dialysis Center, Eye Care Center, pagpatahom sa mga public plaza kag merkado publiko sa kada distrito sa syudad kag pagpatukod sang modular hospital sa Barangay Suok Arevalo nga libre magaserbe sa mga COVID-positive patients. Nakuha man sang syudad sang Iloilo ang kadungganan kag pagkilala bilang Bike Capital City of the Philippines bangod sa matahom kag malapad nga mga bike lane sa syudad. Ini sa tinutuyo nga mapasanyog ang sistema sang transportasyon sa pungsod ilabi na sa syudad sang Iloilo. Sini nga tuig, madamo ang mga pasidungog ang nabaton sang syudad sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas bangod man sa kooperasyon sa mga Ilonggo. Ginkilala sang Pag-ibig Fund ang Iloilo City Government bilang top employer sa bugos nga Visayas bangod sa mga maayo nga benepisyo nga ginhatag sa mga empleyado. Kaangay na lang sang savings program kag affordable home finances. Magluwas diri, nakabaton man ang lokal nga panguluhan sang pasidungog gikan sa Bureau of Local Government Finance bilang isa sa mga LGU nga may best practices in local fiscal management. Nakabaton man ang alkalde sang plaque of recognition bilang regional winner sa Presidential Lingkod Bayan Award. Ini ang ginkilala bilang isa ka outstanding government worker sang Civil Service Commission Region 6. Samtang, nalakip man sa 22 ka mga finalist ang Iloilo City Government sa Galing Pook Award nga ginpatigayon sa Oktubre 20. Nagapadayon ang pagpanikasog sang lokal nga panguluhan nga matagan ang mga Ilonggo sang tampad kag sinsero nga serbisyo kadungan sang pag-uswag sang syudad sang Iloilo. Ginatagan man sang Department of the Interior and Local Government ang lokal nga panguluhan sang Seal of Good Financial Housekeeping. Patimaan nga tampad kag masaligan sa serbisyo ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo. Nagapadayon ang pagpadikasog sang lokal nga panguluhan nga mahatagan ang mga Ilonggo sang tampad kag sinsero nga serbisyo. Ginhatagan man sang Department of the Interior and Local Government ang lokal nga panguluhan sang Seal of Good Financial Housekeeping. Patimaan nga tampad kag masaligan sa serbisyo ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo. Sa subong handa ng lokal nga panguluhan sa padayon nga pag-uswag sang City of Love. Gani magululupod kita sa gihapon kag magbuligay, agod malabot sang syudad ang handom sini nga mangin isa ka highly urbanized city. Ako si Dane Raffle. Ako si Divine Singh, kagini ang Level Up Patrol Year-End Special.